Sa number 8, Bacolod Traffic and Transportation Management Department ginapausisa ang pagpangawat sang steel plate nga nakuhaan sang CCTV sa likod sang Riverside Medical Center. Sa video nga makita sa social media post ni Bacolod Traffic and Transportation Management Department Deputy Jose Antonio Robelio, makita sa CCTV ang akto nga pagpangawat sang steel plate sang duwa ka wala pa makilala nga persona nga sakay sa tricycle sa likod sang Riverside Medical Center sa 23rd Lacson Street sa Bacolod. Ginsiling ni Robelio nga ila na gintugyan sa kapulisan ang pagpangusisa agud makilalaan kag madakpan ang mga responsable nga mga persona. Sa muman nga post makita ang isa pa ka insidente sang pagpangawat sang kasubong nga steel plate nga gintabon sa manhole sa 13th Lacson Street. Gani nagapati si Robelio nga mahimo sila man ang may kahimuan sang krimen. Nagapangabay karon sang bulig ang BTTMD sa publiko para madakpan na ang amo nga mga persona. It's a police matter because it's a safety and security, and sa subong gina-imbestigar pa sang aton nga kapulisan to find out kung sino gid ni sila nga duha ka individual. Ano pa delikado ngaging kakas nila ang mga steel plates dito? Well, the steel plate is there for the protection of our pedestrians and our motorists. So kung kakson nyo na ang kung kakas ang steel plate, the possibility nga ma-aksidente or makabulasot ang aton nga pamuluyo. So it is a very dangerous